Ginatutukan ni Guimaras Governor J.C. Rama Nava ang palabuton nga bangus fair sa Disyembre 16 sa provincial capital sa Guimaras. Ini ang pahayag ni Governor Nava sa interview sa Radyo Bandera Iloilo. Suno kay Governor Nava, ginatutukan sa iya administrasyon ang comprehensive plan para sa coconut industry, pagpasanyog sa aquaculture sector sa banwas ng Cebu na Guimaras, kag agriculture sector. Dugang pa sa gobernador luyag sini nga buligan ang mga mangunguma, ilabi na ang nagatanom sa humay kag pagpadamo pagid sa produkto sang paho. Luyag man sa gobernador nga sa tuig 2023 masustenera ang pagsaka sang growth domestic product o kung GDP pinaagi sa pagdugang sa mga trabaho sa mga mamumugon. We have a promising bamboo industry in Guimaras right now, and maybe in the region eventually and quality-wise to competitive with China. So this is not only a one-day affair, actually. Part of the Isla, Pasko sa Isla event naman every weekend in US. So it starts Friday and ends up Sunday. And this will continue until Christmas. Balita nagikan sa Guimaras. Ini si kabanderang Dane Raffles nagabandera sang matudtod nga serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo. Radyo Bandera. Ang ining nga balita ang ginadulong sa inyo sang D3 Bio, ang ginaendorso sa mga eksperto nga kampyon nga suplemento. Himo sa gin-extract nga virgin coconut oil nga may antiviral kag antibacterial properties nga sarang makatapna sa mga cancer cells kag mga bukol-bukol sa lawas. Ang D3 Bio, mabakal sa mga butika sa Iloilo.